The Hiligaynon word malipayon means happy or cheerful in English. Malipayon. Malipayon. Malipayon ang mga kabataan sa plaza. Malipayon ang mga kabataan sa plaza. It means that the children in the plaza are happy. So, kabataan or, yeah, kabataan, it means the children. And then, plaza is the plaza or a park. Malipayon siya bisan imol. He or she is cheerful even if poor. So, malipayon, bisan, like even, and then imol is poor. So, malipayon siya bisan imol. Malipayon siya bisan imol. Malipayon ang banwa kon pista. Malipayon ang banwa kon pista. So, the town is joyful during the fiesta. So, malipayon, like happy, and then a banwa is like a town, and then pista is like a feast or a fiesta. So, malipayon ang banwa kon pista. Malipayon ang banwa kon pista. Malipayon sila sa ila pagdaog. Malipayon sila sa ila pagdaog. They are happy with their victory. So, daog means victory, so they are happy with their victory. Malipayon sila sa ila pagdaog. Malipayon ang mga kabataan sa plaza. Malipayon siya bisan imol. Malipayon ang banwa kon pista. Malipayon sila sa ila pagdaog. And that is all for the Hiligaynon word malipayon, which means happy or cheerful in English. Malipayon. Malipayon. The Hiligaynon word masubo is sad in English. Masubo. Masubo. Masubo siya tungod sa balita. Masubo siya tungod sa balita. He or she is sad because of the news. Siya is he or she, tungod is about, and then balita is news. So, masubo siya tungod sa balita. Masubo siya tungod sa balita. Masubo ang iya nawong. Masubo ang iya nawong. So, his or her face looks sad. Iya is his or her, it's gender neutral, and then nawong is the face. So, masubo ang iya nawong. Masubo ang iya nawong. Masubo ako magbulag sa imo. Masubo ako magbulag sa imo. I'm sad to part with you or to separate ways with you in a way. Bulag is like to part ways or separate ways, and then sa imo is with you. So, masubo ako magbulag sa imo. Masubo ako magbulag sa imo. Masubo ang kanta nga ginpatukar. Masubo ang kanta nga ginpatukar. The song played was sad. Kanta is a song, ginpatukar is like played. Tukar is like a song being played. Ginpatukar is past tense. So, masubo ang kanta nga ginpatukar. Masubo ang kanta nga ginpatukar. Masubo siya tungod sa balita. Masubo ang iya nawong. Masubo ako magbulag sa imo. Masubo ang kanta nga ginpatukar. And that is all for the Hiligaynon word masubo, which means sad in English. Masubo. Masubo. The Hiligaynon word mapisan, mapisan means hardworking or diligent in English. Mapisan, mapisan. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. That means my mother is hardworking at work. Iloy is mother or mom. Akon iloy is my mom. And then trabaho is work. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. Mapisan siya nga estudyante. Mapisan siya nga estudyante. This means he or she is a diligent student. So, siya is he or she, it's gender neutral, And then estudyante is student. Mapisan siya nga estudyante. Mapisan siya nga estudyante. Mapisan siya bisan may sakit. Mapisan siya bisan may sakit. This means he or she is hardworking even if sick. Mapisan siya bisan may sakit. Ang mapisan is hardworking, and then bisan is like even, and then sakit is like sick, may sakit or has sick or feeling sick in a way. So mapisan siya bisan may sakit. Mapisan siya bisan may sakit. Ang mapisan nga tawo nagauswag. Ang mapisan nga tawo nagauswag. It means a diligent person progresses. So tawo is a person, uswag means progress. So ang mapisan nga tawo nagauswag. Ang mapisan nga tawo nagauswag. Mapisan ang akon iloy sa trabaho. Mapisan siya nga estudyante. Mapisan siya bisan may sakit. Ang mapisan nga tawo nagauswag. And that is all for the Hiligaynon word mapisan, which means hardworking or diligent. Mapisan. Mapisan. The Hiligaynon word mabuot means kind or good-hearted. Mabuot. Mabuot. Mabuot siya nga dalaga. Mabuot siya nga dalaga. That means she is a kind young lady. Mabuot siya nga dalaga. So dalaga is a lady. Siya is he or she, but in this case, since it's dalaga, it refers to a woman or a lady. So mabuot siya nga dalaga. Mabuot siya nga dalaga. Ang mabuot nga tawo ginapasidunggan. Ang mabuot nga tawo ginapasidunggan. It means that a good-hearted person is honored. Mabuot is good-hearted. A tawo, it means a person. Ginapasidunggan is honored. Ang mabuot nga tawo ginapasidunggan. Ang mabuot nga tawo ginapasidunggan. Mabuot ang imo abyan kay nagbulig siya. Mabuot ang imo abyan kay nagbulig siya. It means that your friend is kind because he or she helped. Imo abyan means friend. Imo abyan is your friend. Bulig is help. So nagbulig, it's past tense, helped. Mabuot ang imo abyan kay nagbulig siya. Mabuot ang imo abyan kay nagbulig siya. Ang mabuot nga bata ginasunod sang tanan. Ang mabuot nga bata ginasunod sang tanan. It means that a kind child is followed by everyone. Mabuot is kind or good-hearted. Bata is a child. Ginasunod is like, sunod is like follow. And then tanan is like everyone. So ginasunod is past tense here, so it's followed. Ang mabuot nga bata ginasunod sang tanan. Ang mabuot nga bata ginasunod sang tanan. Mabuot siya nga dalaga. Ang mabuot nga tawo ginapasidunggan. Mabuot ang imo abyan kay nagbulig siya. Ang mabuot nga bata ginasunod sang tanan. And that is all for the Hiligaynon word mabuot, which means kind or good-hearted in English. Mabuot. Mabuot. The Hiligaynon word malain means bad or unpleasant. Malain. Malain. Malain ang iya batasan. Malain ang iya batasan. It means that his or her attitude is bad or not good. Malain means bad or not good, and then iya is his or her, it's gender neutral, and then batasan is the attitude. Malain ang iya batasan. Malain ang iya batasan. Malain ang balita nga nabatian ko. Malain ang balita nga nabatian ko. The news I heard is bad. Balita is news and nabatian is like heard. So, malain ang balita nga nabatian ko. Malain ang balita nga nabatian ko. Indi ka maghimo sang malain nga butang. Indi ka maghimo sang malain nga butang. It means don't do bad things. So, indi means don't or no. Himo is like do. And then malain is not good or bad or unpleasant. And then butang are like things. Indi ka maghimo sang malain nga butang. Indi ka maghimo sang malain nga butang. Malain nga panahon ang nag-abot. Malain nga panahon ang nag-abot. It means bad weather came. So, malain means bad or unpleasant. Panahon, it means weather. Panahon, abot means arrived or came. So, malain nga panahon ang nag-abot. Malain nga panahon ang nag-abot. Malain ang iya batasan. Malain ang balita nga nabatian ko. Indi ka maghimo sang malain nga butang. Malain nga panahon ang nag-abot. And that is all for the Hiligaynon word malain, which means bad or unpleasant in English. Malain. Malain. The Hiligaynon word maayo means good or nice in English. Maayo. Maayo. Maayo ang imo gin-obra. Maayo ang imo gin-obra. It means you did a good work or what you did is good. Maayo means good or nice. Imo is like you. And then obra is like did or do. Gin-obra here, it's did, it's past tense. So, maayo ang imo gin-obra. Maayo ang imo gin-obra. Maayo siya nga abyan. Maayo siya nga abyan. It means that he or she is a good friend. Maayo means good or nice. Siya is he or she, gender neutral. And then an abyan is a friend. So, maayo siya nga abyan. Maayo siya nga abyan. Maayo ang resulta sang eksamin. Maayo ang resulta sang eksamin. It means that the exam result is good. So, maayo is good or nice, resulta is the result, and then eksamin is an exam. So, maayo ang resulta sang eksamin. Maayo ang resulta sang eksamin. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. It means that a good person is respected or honored. Maayo means good or nice. A tawo is a person. Pasidunggan is respected or honored. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. Maayo ang imo gin-obra. Maayo siya nga abyan. Maayo ang resulta sang eksamin. Ang maayo nga tawo ginapasidunggan. That is all for the Hiligaynon word maayo, which means good or nice in English. Maayo. Maayo. The Hiligaynon word mahuyang means weak in English. Mahuyang. Mahuyang. Mahuyang siya tungod wala siya nakakaon. Mahuyang siya tungod wala siya nakakaon. It means that he or she is weak because he or she has not eaten. So, mahuyang means weak, tungod is like about or because, and then wala means didn't or did not. Kaon is like eat. So, he or she is weak because he or she was not able to eat. Mahuyang siya tungod wala siya nakakaon. Mahuyang siya tungod wala siya nakakaon. Mahuyang nga tawo ang nagapahuway. Mahuyang nga tawo ang nagapahuway. It means that a weak person is resting. Mahuyang ang tawo nga nagapahuway. Tawo is a person, and then pahuway is to, like, rest. So, a weak person is, if a weak person is resting. Mahuyang ang tawo nga nagapahuway. Mahuyang ang tawo nga nagapahuway. Mahuyang ang iya tingog. Mahuyang ang iya tingog. It means that his or her voice is weak. Mahuyang means weak, and then iya is his or her, and then tingog is voice. Mahuyang ang iya tingog. Mahuyang ang iya tingog. Mahuyang siya sa pagpanikasog. Mahuyang siya sa pagpanikasog. It means that he or she is weak in perseverance. Mahuyang siya sa pagpanikasog. Siya is he or she, is gender neutral. And then pagpanikasog is like perseverance. Mahuyang siya sa pagpanikasog. Mahuyang siya sa pagpanikasog. Mahuyang siya tungod wala siya nakakaon. Mahuyang nga tawo ang nagapahuway. Mahuyang ang iya tingog. Mahuyang siya sa pagpanikasog. And that is all for the Hiligaynon word mahuyang, which means weak in English. Mahuyang. Mahuyang. The Hiligaynon word barato means cheap or affordable. Barato. Barato. Barato ang mga prutas sa merkado. Barato ang mga prutas sa merkado. It means that the fruits in the market are cheap. When we say prutas, it's fruit. Mga prutas, it means fruits because the word mga here is a plural marker, and then merkado is market. So, barato ang mga prutas sa merkado. Barato ang mga prutas sa merkado. Barato nga libro ang ginbakal ko. Barato nga libro ang ginbakal ko. It means that I bought a cheap book. When we say libro, that's a book, and then bakal means buy, ginbakal is bought. Barato nga libro ang ginbakal ko. Barato nga libro ang ginbakal ko. Barato ang pamasahe sa jeep. Barato ang pamasahe sa jeep. It means that the jeepney fare is cheap. Barato is cheap, pamasahe is like the fare, and then jeep is like jeepney, mode of transportation in the Philippines. Barato ang pamasahe sa jeep. Barato ang pamasahe sa jeep. Ang bayo nga barato indi magdugay. Ang bayo nga barato indi magdugay. It means that cheap clothes do not last long. Bayo is like clothes, and then barato is cheap or affordable. Dugay means like last, maybe for like last. Yes, so indi means nope, will not. So it means that cheap clothes do not last long. Ang bayo nga barato indi magdugay. Ang bayo nga barato indi magdugay. Barato ang mga prutas sa merkado. Barato nga libro ang ginbakal ko. Barato ang pamasahe sa jeep. Ang bayo nga barato indi magdugay. And that is all for the Hiligaynon word barato, which means cheap or affordable. Barato. Barato. The Hiligaynon word mahal means expensive or dear. Mahal. Mahal. Mahal ang bugas subong. Mahal ang bugas subong. It means that rice is expensive now. Bugas is rice, uncooked rice, and then subong, it means now or at the present time. Mahal ang bugas subong. Mahal ang bugas subong. Mahal nga sapatos ang iya ginsuksok. Mahal nga sapatos ang iya ginsuksok. It means he or she is wearing expensive shoes. Mahal is expensive, sapatos is shoes, ginsuksok is like wore. Ginasuksok, I mean, is wearing, is present tense. Suksok is like the root word. Mahal nga sapatos ang iya ginasuksok. Mahal nga sapatos ang iya ginasuksok. Ang ginsukot nga bayad mahal kaayo. Ang ginsukot nga bayad mahal kaayo. It means that the fee that was collected is very expensive. Ginsukot is like collected, sukot is the root word, bayad is like the fee, and then mahal is expensive, and And then kaayo is kind of like an intensifier. It kind of like means very or really. Ang ginsukot nga bayad mahal kaayo. Ang ginsukot nga bayad mahal kaayo. Mahal ang iya sapatos nga ginbakal. Mahal ang iya sapatos nga ginbakal. It means that the shoes that he or she bought is expensive. Sapatos is shoes and bakal is like buy, ginbakal is bought, so it's a past tense. Mahal ang iya sapatos nga ginbakal. Mahal ang iya sapatos nga ginbakal. Mahal ang bugas subong. Mahal nga sapatos ang iya ginasuksok. Ang ginsukot nga bayad mahal kaayo. Mahal ang iya sapatos nga ginbakal. The Hiligaynon word sala means wrong or incorrect. Sala. Sala. Sala ang imo ginhimo. Sala ang imo ginhimo. It means that what you did is wrong. Sala means wrong or incorrect. Imo is you, and then himo is like did or do. Ginhimo is like past tense, so it's did. So, sala ang imo ginhimo. Sala ang imo ginhimo. Sala ang sabat sang bata. Sala ang sabat sang bata. It means that the child's answer is wrong. Sabat is answer, and then a bata is a child. Sala ang sabat sang bata. Sala ang sabat sang bata. Indi sala ang magpangayo sang bulig. Indi sala ang magpangayo sang bulig. It means that it is not wrong to ask for help. Pangayo means like ask, and then bulig is help. So, indi sala ang magpangayo sang bulig. Indi sala ang magpangayo sang bulig. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. It means that the story he or she thought of is wrong. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. Ginpaminsar is like thought, and then istorya is the story. So, sala ang ginpaminsar niya nga istorya. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. Sala ang imo ginhimo. Sala ang sabat sang bata. Indi sala ang magpangayo sang bulig. Sala ang ginpaminsar niya nga istorya. And that is all for the Hiligaynon word sala, which means wrong or incorrect in English. Sala. Sala.